Bombo Business News. Posible nga nagalabot sa 2.5 billion US dollars kung 151 billion pesos ang nadulat sa kita sa Pilipinas na nagligad nga duha ka tuig. Bangod sa nagalapta nga ilegal nga pagbaligya sa sigarilyo kag e-vape. Sandig ini sa nagwa nga pagtuon sa EU-ASEAN Business Council kag Hero Monitor International. Sa Southeast Asia, ang Pilipinas amo ang ikaduha sa may pinakamataas nga pierde sa kita nga sunod sa Malaysia. Suno sa Executive Director sang amo nga organisasyon sa tion sang wala sang kasigurahan sa politika kag tensyon ilabi na sa Middle East, mahimo kun tani nga magamit ini nga pondo para sa fuel subsidies o kun sa mga kinahanglanon para sa mga eskwelahan, ospital kag infrastruktura. Nagpaandaman ini nga posible maglala ang problema sa ilegal nga negosyo kung magpadayon ang gyera sa Middle East. Ini bangod sa tunga sang epekto sang mataas nga inflation sa mga konsumidor, mas pilion nila ang mas barato apang ilegal nga mga produkto. Nahibaluan nga sandig sa Bureau of Internal Revenue o kon BIR, tuyo sini nga makakolekta sang 359.6 billion pesos nga excise tax sa sini nga tuig. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ka bombo ginbasa sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa BOP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Mag-resume ang transaction subong nga aga. 61 pesos and 75 centavos baylo sang US dollar, sa liwat 61 pesos and 75 centavos. Wala sang pagbag-o gikan sa record man nga amo nga baylo batok sa US dollar sang Lunes sang hapon. But silingon amo ina gihapon ang all-time low sa maragta sang pungsod. Samtang 7 pesos and 88 centavos baylo ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 30 centavos ang baylo ang Singapore dollar, 16 pesos and 45 centavos ang Saudi Real, kag 71 pesos and 99 centavos ang baylo ang euro.